Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Ang kakulang sa teachers ang isa sa mga pagpanghangkat na ginatubang sa karon sa DepEd sa pagbukas ng klase, magluwas sa kakulang sa mga classrooms. Special Science, Special Education kag Master Teachers ang kinahanglan sa DepEd. May report si Nico Delfin. Nagsugod na gilayon ang klase sa ETCS2 sa Bacolod sa unang nga adlaw sa school year 2024-2025. Pero may pila sa gihapon ka mga ginikanan nga wala gilayon makapa-enroll sang ilang mga kabataan sa pagsugod sang klase. Ginsiling School Principal Rosalie Salaver, sarang pa sila makabaton sang late enrollees bisan naglabot na sa maximum capacity ang masobra 1,700 ka mga estudyante. Ang mga late enrollees nang still ga-accept the same requirements sa nakapa-enroll early. But so far, puno-puno na ta, halin from grade or kindergarten. Oo, na-reach na namon ang amon nga enrollment ng previous year. School year 2023-2024, amon enrollment is 1,739. Hindi kasubong sa ETCS2 nga may regular classes, may pila gihapon ka mga eskwelahan sa Bacolod nga nagapatuman sang emergency classes tungod sang kakulang sang classroom. Nangindugang nga pagpanghangkat sa Department of Education ang kakulang pagid sa mga manunudlo. Ginpahayag ni DepEd Division of Bacolod City Education Program Supervisor Lila Aro, may 160 ka mga manunudlo ang ginakulang sa mga public high school. Gani padayon ang ila ginahimo nga recruitment agod mapun-an ang mga vacant positions. Ang aton elementary, wala kita sang shortage. Okay. Ang aton nga secondary, may shortage kita pero may gin-create nga bag-o nga mga items. 157 items ang gin-create sa aton Subo. So buot silingon, ang kakulangan naton nga 163 jutay nagilang. So ongoing ang call-up for appointment. Ang aton nga personal office. Nagwa sa records ang 2nd Congressional Commission on Education o CONEDCOM-2 nga sang 2023 nagalabot sa 24,254 ang kulang nga manunudlo sa idalom sang DepEd. Kalabanan diri mga entry-level positions kasubong sang Teacher 1, Special Science Teacher, Special Education kag Master Teacher 1. Sa kindergarten na sa grade 6 nagalabot sa 3,500 ang kulang nga manunudlo. 10,200 sa junior high school kag 2,500 ka mga manunudlo ang ginakinahanglan sa secondary level. Ang EDCOM-2 nag-recommend na nga padasigon ang hiring sang kulang nga manunudlo agod mapadasig ang recovery kag masolusyonan ang ginapangatubang nga educational gap sa pungsod matapos ang pandemic. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.